Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa hulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Agosto 8, tuig 2023. Wrap-up meeting sa pagtukod ka Regional Public Health Laboratory kag Super Health Center Ginpatigayon. Tatlo ka dalag ko nga proyekto ka DPWH 4th Engineering Office itugod subong nga Agosto sa Santa Barbara. Bag-o nga OIC ka Municipal Assessor's Office pero tay ginakabig nga a dream come true ang iya nga posisyon sa ubra. PES beneficiaries nagpahayag ka eksperyensya kag mga natunan sa pag-ubra sa LGU. Ilonggo Caps nakadakop ka anom ka naga-illegal quarry kag anom man nga naga-illegal nga nagapangisda. COMELEC nagpahanumdum ka mga do's and don'ts sa pag-file ka COC. Vehicular accident nagluntad sa Barangay Talanghawan, Santa Barbara. Nagbisita sa opisina ni Mayor Doc Dennis Superficial ang mga katapo ka Department of Health ug DOH Western Visayas agud pagambalan kag i-finalize ang mga dokumento sa pagtukod kay Regional Public Health Laboratory nga may budget nga nagabalor 200 milyones ka pesos kag Super Health Center nga nagabalor 10 milyones ka pesos ang building kag 2 milyones ang fasilidades. Kung sa diin ang Regional Public Health Laboratory ang makaserbe, katanan nga laboratory request nga hindi available sa Iloilo o kung pinasahi nga laboratory request. Samtang dak naman ang Buli ka Mega Health Center sa nabagatnan nga kabaranggayan sa munisipalidad. Kag sino ka Municipal Health Officer Dr. Zoe Socaldito Jr. mas dako ini kung ipaangin sa banag RHU nga may 1,000 square meter nga kasangkaron. Wrap-up meeting sa pagtukod ka Regional Public Health Laboratory kag Super Health Center Ginpatigayon. Nagbisita sa talatapan ni Mayor Doc Dennis Superficial ang mga katapo ka Department of Public Works and Highways 4th Engineering Office Agosto 8, 2023. Iniagod paghambalan ang igatakod nga mga proyekto sa mga Santa Barbara subong nga Agosto. Nalakipan ka theater sa Santa Barbara National Comprehensive High School sa likod ka alumni nga nagabalor 5 milyones ka pesos. Sports complex sa Santa Barbara Central Elementary School nga nagabalor 10.5 milyones ka pesos. Kabuyahon Bantay High School Classroom nga nagabalor 5 milyones ka pesos. Tatlo ka dalag ko nga proyekto ka DPWH 4th Engineering Office itukod subong nga Agosto sa Santa Barbara. Para kay Local Assessment Operations Officer 3, Evelyn Branya Pirote, bago nga OIC ka Municipal Assessor Office ka Santa Barbara, a dream come true ang ini nga posisyon para sa iya. Tungod matapos ang 7 ka tuig, sugod nga nag-apply sang tuig 2016, kag nakasulod sa LGU Santa Barbara. Isa man ka tuig ang nakaligad pagkatapos nga nakapasar sa Board Health State Appraisers. Pamatiyan ang iyang mensay sa interview ni Ogin Ray Shudina. This opportunity Ogin Ray no to thank gid sa tanan nga naging instrument kag Ginoo para matuman ang handom ko. You know, ang position ko nga is a dream come true para kanakan because 7 years ago handom lang kitchen mo. Nag-start ako apply actually 2016 pa. Sang previous nga terms ni Mayor Dennis. Last term ni Mayor ka. Kung sa diin si Ma'am Pero, tayo nakapangalagad man sa LGU Bingawan, kag Department of Education na Condeped Human Resource Office. Bago nga OIC ka Municipal Assessor's Office, Pirote, a dream come true ang iya posisyon sa ubra. Sa pagtakop ka summer job ka mga SPES o kung special program for the employment of student beneficiaries,
Ilagin pabutyag ang tagsa-tagsa nga eksperyensya kag natun-an sa pagtrabaho sa local government unit ka Santa Barbara sa sulod ka 22 diyas, kung sa diin sila ang gin-assign sa nagkalain-laing nga departamento. Pamatian ang interview ni Ugyon Blessy May Sampil sa isa ka SPES beneficiary Bernard De Leon nga gin-deploy sa Administrator's Office. Hours kid a day. So amo naging amon nga commitment sa LGU Santa Barbara. So based akon ang na-learn ko pagid is ang cooperation kang team, like dapat magkaisagid ka mo. Then ang also muna wait. Ano pag ito na-learn ko man? 33 tanan ang mga benepisyaro ka SPES program na lakapan ka 30 ka dole kag LGU sponsored beneficiaries kag 3 ka provincial government funded. Kag makabaton sila sang 483 pesos nga sweldo kada adlaw. SPES beneficiaries nagpahayag ka eksperyensya kag mga natun-an sa pag-ubra sa LGU. Sinukanday Police Major Rolando Aranyo kag pamaba ka Iloilo Police Provincial Office kag Police Garso nakadako pang Iloilo Cops ka anom ka naga-illegal kuwari halin Hulyo 31 tubdib Agosto 6. Isa ang nadakpan sa Pavia, 3 sa Kabatuan, 2 sa Pasig City nga may karga nga quarry materials kag wala sa maipakita nga delivery receipt. Samtang anuman ang nadakpan nga illegal nga nagapangisda, 4 sa Banate kag 2 sa Concepcion. Ilonggo Cops nakadakop ka anom ka naga-illegal kuwari kag anuman nga naga-illegal nga nagapangisda. Suno kay Santa Barbara Comelec Election Officer 3 Glenn Gazo yara sa kapin 1,000 tub 2,000 nga gina-expectar ang nga mga file sa Certificate of Candidacy o kon COC para sa barangay kag SK Election tuig 2023. Ginaplanuhan man ka Comelec kung paano mapahapos, ma-accommodate kag mabuhinan ang mga errors o konsala sa pag-file ka COC. Ginapahanumduman niya nga ang mga do's kag don'ts sa pag-file ka COC. Kinahanglan isiguraduhon nga ginagamit ang prescribed form. Ang among form pwede ma-download sa www.comelec.gov.ph. Dapat nakaprint ini back-to-back sa long size bond paper. Siguraduhon man yan nasulatan ang dapat i-fill out halin sa tubang asa sa likod. Kung hindi applicable, dapat butangan sa not applicable o kung N/A. Kag kung may erasures o konsala sa pag-fill out, ibutangan gid sang pirma kag kinahanglan panotaryohan. Pamatian ang pahayag ni Santa Barbara Comelec Election Officer 3 Glenn Gazo. Make sure you are using the prescribed form. If downloaded, print on both sides, front and back, of a folio size or legal size bond paper. Ensure that all items are filled out completely, both in front and back pages. Affix your initial if there are corrections or erasures in the COC form. Have your COC notarized. The COC shall be sworn before notary public or any official authorized to administer oath. So, mura na. Ang filing sa COC magaumpisa sa Agosto 28 tubtob Setyembre 2, 2023 kag pagahiwaton ang barangay kag SK elections sa Oktubre 30, 2023. Comelec nagapahanumdum ka mga do's and don'ts sa pag-file ka COC. Isa ka vehicular accident ang nagluntad alas 3:05 sa hapon, Agosto 8, 2023 sa Barangay Talanghawan, Santa Barbara. Base sa report nga nakuha sa Santa Barbara Municipal Police Station, samtang ang Isuzu dump truck nga may plate number CAJ2258 nga ginamaneho ni Michael Perdeña, 34 anyos ang edad, kalsado kag residente sang Ian Centennial Subdivision, Barangay Hibawan, Pavia, Iloilo, halin sa Kabatuan pagkadto sa may Leganes, sang Yerena sa Barangay Talanghawan, Santa Barbara. Ginalga nga nag-malfunction ang manibela sini. Gani nadulaan ang driver sang control. Kag aksidente nga nakabunggo sa Jiangmen Waoju motorcycle nga may sidecar plate number 6742QT nga nakapark sa kilid sang dalan. Resulta,
Pareho nga naguba ang mga salakyan kag wala panibalaan ang kabugusan nga balor sang guba sini. Vehicular accident nagluntad sa Barangay Talanghawan, Santa Barbara. Kag amoyadto ang natipon nga balita subong adlaw. Tubtubwa sa pareho nga oras kag istasyon sa DYIS FM 106.7. Ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Mayong hapon. Inanabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.